Sports First Portion diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 8 na bulan sang Mayo tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, duha ka seafarers nga nagpositibo sa COVID-19 ginbalik sa Provincial Healing Center. Truck driver nadakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Victorias. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Uy, nagfile si House Minority Leader Benny Abante Jr. sang hagna nga nagabasura sa National Telecommunications Commission o kung ining NTC bangod ini ang wala pulos suno saya. Useless nga klase ahensya sang gobyerno. Ginaduso ni Abante ang House Bill 6701 nga nagaaminda sa Republika o kon Acta Republika 7925 o kon Public Telecommunication Policy Act pagi sa pagbasura sa NTC kag sayluhon ang ila poder kag trabaho sa Department of Information and Communications Technology. Ginfile ni Abante ang House Bill isa kadlaw matapos nga nag-issue ang NTC cease and desist order batok sa padayon nga operasyon sang ABS-CBN. Ginakabig ni Abante nga ang natabo tampa sa Kongreso kag isa ka acto of defiance. Suno kay Abante, nagpangako kag nakomiter na sa tong Marso 10 ang NTC sa House Legislative Franchises Panel hearing nga maghatag sila sang provisional authority sa among television network. Apang gulpi, nagbaylo ang desisyon ang among lihok ginakabig nga wala sang hinambalan. Sa karon mainit ang pagpilakay isyo. Wala kagtuo. Madamo ang mga reklamo. Hindi lang lokal, national, pang-international pa ang nag-aarangkada sa National Telecommunications Commissions kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Lakip na ang pag-arangka sa Kongreso. Sa karon, ginaid-id man sang pilanaton ka mga sektor kung sino mga responsable sini. Kay madugay na ini, gaginayo sang among television network ang pagrinyo sang prangkisa apang ginpungkuan ini sang mga lideres sang Kongreso. Tubtob nag-expire ang prangkisa sang among television network. Sa karon, mainit na ang isyo. Pasakaay kaso tubtob sa Korte Suprema. Kung ano ang matabo buwas tamlag sining television network kinaripaso pa ini. Ginapaagi sa legal. Suno sa report nagpasaka naman sang reklamo ang among television network batok man sa pila ka mga ahensya sang gobyerno. Pamalibad man sang gobyerno nga natabo nga ini, hindi pareho sa natabo sa tong martial law sa panahon ni anay diktador nga presidente Ferdinand Marcos. Ang pamangkot sang 16th Congress, sang 17th Congress, sinong House Speaker, kay amo ato nga mga tinion nagfile na sang ABS-CBN, sang ila sini nga ginaayo nga tugtan, irinyo ang ila prangkisa. Amo silingon, kung sa 16th Congress kag 17th Congress pa, hindi pa sa to House Speaker si Peter Alan Peter Cayetano. Sino ang House Speaker
sadtong tinuig. Amoy na karon ang ginakot-kot sa pila ka mga sektor ang balasulon sining pag-expire sang prangkisa sang among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay.
Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na morning. Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang kaagahon naton? Salamat sa Dios. Biyernes na naman. Kamusta mga dalanon? Kamusta? Pitsa utso subong pipila kaadlaw na lang. Kagbasi kung manaog na ang aton sini nga enhanced community quarantine sa general. Kon general na, may mga pagbago-bago naman nga mahimo implementasyon policy sa siyudad sa Bacolod, katulad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Ang aton mga utod, gahimos na kamo, ang iban sa merkado na, mamalaklo naman sila. Kamusta mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Kamusta man ang palibot? Kamusta mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras? Tutukan na to nina pagi sa aton patrol nga nagalagulad niyan sa nagkalain-lain nga bahin sa mga merkado kag dalanon sa siyudad sa Bacolod. Karong nga adlaw Biyernes ba? Ang nagaman sa patrol subong, diba si makibot ka mo bala? Guwapa ina siya, no? Dalaga, hoben pa, mga bag-o nga tingog sa aton sini broadcast industry upod kita. Kay Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, morning. Thank God it's Friday. Correct. Action na Fred. Oh, another naman nga week action Fred ang nalampuasan naton tanan kag ginalook forward sang tanan ang masunod nga Biyernes action Fred. Kahit Mayo 15 sa masunod nga Biyernes natalana nga i-lift action Fred ang enhanced community quarantine. Mm-hmm. Pero tandaan sa aton mga ka-action nagadepende na sige hapon base may mga prior announcement before naman sa nga Mayo 15 section Fred. Pero sa ato na ibaluan ang ikaduha nga pag-extend sang enhanced community quarantine ang nag-umpisa sa tong Mayo 1 action Fred kag natalana nga magatapos sining nga Mayo 15. Pero in so far ang mga dalanon naton sa karon action Fred do nagabalik amat-amat sa nakagisnan kung baga action Fred sa mga pumuluyo. Kay although nga wala sa mga mass transportation pero ang mga pribado nga salakyan nagapadayon sa gihapon. Pero sa umpisa action Fred sa mga nagliligad nga mga inadlaw perte ang maidid ang pagpatigayon sang aton nga mga kapulisan, mga frontliners, mga augmentation action Fred from DFP
PUP, Marines kag tanan nga ara sa check-up points. Tungod nga kabalo naman kita nga ang Bacolod is under enhanced community quarantine. Samtang ang probinsya ang under sa general community quarantine. Pero na-notice nato na siya Fred diri sa syudad sang Bacolod perte ang traffic, especially kung baga maabot mo na action Fred no nga may check-up points pagkalambot sa punta bangod nga nagalaba ang linya action Fred. Pero ang thought bala action Fred nga grabe ang maidit kay sang una nagligad pag para nila sa salakyan nagapamangkot lang sang quarantine pass ang number coding kung naka-face mask. Pero sa karon doble-doble naman pamangkot action Fred ginapamangkot man kung ang naga-drive sang pribado nga salakyan wala labot sa may HQP may face mask nagasunod sa number coding. Ginapamangkot pagid kung may driver's license kay mi ara kiss action Fred no base man sa pag-istorya naton sa mga kapulisan may ara gid ya nga drive ban sang pribado nga salakyan bala pero wala gali sang lisensya. Amo nang mga gina-double check man nila syempre kaya syempre although nga tawhay ang dalan na purya palayo lang ma-involve naman sa mga aksidente sa dalan ng action Fred bulubudlay gid kay kinahanglan ina nga mga dokumento kay nga panguna gina nga requirement kaya ang mga rason naman sa pumuloy action Fred ang ila abitapay nga tag-iya ina sang salakyan hindi makagawa bangod senior citizen sila ya kinahanglan nila ang marketing sila ang nagagamit bisan wala sila sang lisensya may mga amo na action Fred no nga Ati kung wala lisensya actually din dapat dakpon gid. Correct Hindi action na ya Fred. pwede. Oo, yes. Kaya mo nang gina-double check naman sa aton nga mga kapulisan sa karon kay timi mga ara gid sa gihapon action Fred nga mga amo na bala ang panggawi nila action Fred sini nga ECQ. Pero sa karon action Fred live kita diri man sa Libertad Public Market. Ang mga tao action Fred syempre hindi man posible nga madulaan diri sang tawo. Una-una nga tiyaton nga mga vendors diri nagamat-amat naman paubos dating mo paubos ang ilaman nga mga baligya kay dugay-dugay especially nga ari sa mga kilid lang action Fred nagaplastar lang sa igad. Dugay-dugay pagkasanag-sanag sini manghimos naman ni sila kay hindi ni sila di pwede. Ang aton nga mga pumuluyo action Fred yan nagamat-amat bakal mangod nga tiko mag-ulo adlaw karon duperte na ng init subong action Fred no sa subong nga adlaw ang weather forecast action Fred kung tanawon mo based sa mga application sa aton nga cellphone kiti technology naman subong nagadlagan action Fred 26 degrees Celsius tub 35 degrees Celsius 40 ka init. dira perte kay action Fred Buwa kalas balay mo ya gaplangat to lawas mo sa init Miskan nara ka di sulod balay action Fred no. Do piso na lang bala sa ibang piso na lang ni pa imperno ni. Ang nabatsagan sang iban pero 35 degrees Celsius aton the action Fred do okay na lang ay nagligad may balita sa nasyonal nga ang Manila naglambot sa 44 degrees Celsius. Ati 40 na. Perte ka init action Fred no kung amo nang tanawon mo pero anyways thank God it's Friday introduction Fred bangon nga Pero actually din action Fred sa Manila bala nakabulig man ni dako ang 40 ka init. Oh yes amo Kaya man balo ka nga at taga Manila to wala sila gasto baka sila kasag kuno baka sila kasag buhi buhian nila sa basketball court kag palakton pag-abot sa punta luto na. Grabe ba wala man ka kadula atol-tol man pole Pagka duwa lang ka balik luto ng kasag mo. ang perte ba wala na kinanlan sang haling kalayo Hindi na. Init na lang. Kaga ang iba ng action Fred ang ginatanawan nila bala kung init gani dito. Do ginatanaw na lang nila kumbaga look at the brighter side action Fred no sa tanan nga sitwasyon nga nagakatabo. Tambal nila ginahungod painit man sang mahal nga makaako para mapatay ang virus. Kaya ti amo na action Fred mo base man sa
pagtuon sa WHO nga ang virus nagakapatay sa init. Di ang Metro Manila, Action Fredan, isa man sa lugar nga hardest hit areas, kumbaga, diri sa pungsod Pilipinas, bangod sa COVID-19. Di Manila, sige lang akay, ginapatay lang na sa Ginoo ang virus kuno Action Fred. Pero diri sa aton kagabi lang Action Fred no COVID-19 free na ang patient 5 sa syudad sang Bacolod. Base sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development, bulletin number 42 Action Fred, 3 iya ang bag-o nga naka-recover sa virus sa Western Visayas. Ini ang ginalakipan man sang 28 anyos nga lalaki nga residente sang Bacolod, 25 anyos nga babayi nga residente sang Barotac Nuevo, Iloilo, kag 44 anyos nga lalaki sang La Paz, Iloilo City. Si patient number 5 Action Fred kung madumduman sang Bacolod, ang residente ini siya sang Doña Juliana Subdivision sa bahay naman sang Barangay Takuling. Siya ang may travel history sa USA kag Manila kag karon nagka-home quarantine. Ginanunsyo man sang DOH 6 Action Fred no ang isa ka bag-o nga COVID-19 case sa rehiyon, nga isa ka 32 anyos nga lalaki nga returning OFW, residente sang Pavia, Iloilo, kag karon naka-facility quarantined. Pero 411 tanan ka lab results ang nagwa, 405 diri ang 405 diri ang negatibo. 3 ang nagnegatibo sa repeat test, isa ang positibo kag 2 naman ang positibo sa repeat test. Sa kabubusan Action Fred kung tan-awon ang Region 6 karon ang mayara na sang 92,000 ka mga COVID-19 cases. 34 dire ang naka-recover na kag pulo Action Fred ang nagkalamatay. Samtang idugang tala Action Fred no kay damo managapamangkot kung kamusta ang mga COVID-19 update diri sa syudad sang Bacolod. Kahapon iya nga adlaw nagtakop naman ako nagtapos naman ang 14 days nga lockdown sa mga balay nga 50-meter radius humalin sa balay sang napatay. Ti unang so dito wala Action Fred kiti nakabalik na sa Purok Sabes gali ang mga himata sang nagtaliwan nga COVID-19 positive nga atong 69 years old Action Fred kung madumduman kagti gintapos na tong 14 days nga lockdown sa within 50-meter radius sa halin sa balay sang napatay. Ti una ginanunsyo ni Mayor Evelio Leonardia nagligad nga negatibo ang 24 ka mga tawo nga may exposure man sa COVID-19 na positive. So far Action Fred amo nang ginapangamuyo sang tanan nga ang iban daan open man kita Action Fred ara balang reality sa iban sa dito especially dito sa Luzon nga ti ang mga naga-negative na kiss Action Fred ginabalita nagulpe naman naga-positive liwat pero ti ang mga ginapangabay kag ginapangamuyo sang tanan diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga magbalik na gid sa okay ang tanan Action Fred kag magnegatibo na ang tanan nga pasyente. Pero ti sa karon Action Fred ang iban gani do naga-confident naman no. Especially ang iban do ang ilang face mask imbas sa ilong Action Fred kag sa baba nakatabon ilaya ginabutang sa chin bala sa sagahang na Action Fred kiti sa reklamo nga hindi sila kaginhawa. Pero Action Fred ha, napaminsaran pa dito sa Manila may nakita kita nga sa Balita Nasional. Ang illegal nga droga Action Fred, ang ila face mask ginhimuan bulsa. Ginbutang dira ang illegal nga droga. Ti kagabi ito nadakpan Action Fred no. Hamba ko, grabe na matamat na sila paminsar Action Fred kung paano naman sila nga maka-income. Kaya ang balsa iba no kadugay na ginisang lockdown, wala na gin income. Ito iba na pangitaan, pero dito na Action Fred ha, nakuha sa checkpoint sa Aurora Boulevard sa Quezon City. Duwa pa ka sa Shay ang sang inasuspetsuhan siya ang ginbutang sa face mask, ginbutangan nila sang bulsa ang ila face mask. Hambal nila Action Fred pawais-wais na lang sila para makabaligya sa gihapon sang droga. Basi paglambot dito sa punta para mabaligya nila, bayluhanay sila sang face mask sang iya baligyaan. Ang isa may quad man, may bulsa man, pero kwarta naman ang ano. Pero anyway, sa nagawlat Action Fred, mamangkot kita di kadali kay Nanay wa. Sa mga presyo naman sang iya diri nga baligya Action Fred, sakot-sakot kung ano na lang ang mabaligya ni Nanay Action Fred. Mamangkot ata, Nay, may aga live sa Action Radio Bacolod Action Fred. Nay, kamusta nagligat Action Fred? Interview taman ni si Nanay. Nanay, ano ganun, Nay?
Elizabeth ako ngalan. Nanay Elizabeth, gali na lipat ko. Pinya ni Action Freddy baligya mo subong sakot nanay. Tagpila ni mga baligya. Ano ni mga baligya mo kag tagpila ini? Tagsasinta ang bukado. Oo. Ano pilit na o konda mo sang pilit gini. Di na halin. Sa Kabangkalan. Kabangkalan. Say sinta ang kilo. Oo. Usually, ang isa ka kilo, pila ka bilog? May 4, may 5. Oo. 60. Ang talong niya, ma'am. 60. Oh, nadula. Si Action Eden, aber, sa Ilwanta siya. Sa aton special communication sa sini nga mga tinion. Ara na siya. Action Eden, come again. Nay, tagpilay ang talong. 60 ang kilo. 60 man ang kilo. Mm. Adi niyan, ni mo ginakuha, nay. Sa Kabangkalan, yapon siya. Kabangkalan. Ni ara, matugali no damo, kabangkalan. Ang melon, tagpila. 50, 45 among partida. Ang pinya. 50 man yapon ang kumpok. Ang, Kalabasa, 20 ang kilo. Ang mais, 40 ang kilo. ang, ano yun na, yung paho. 140 ang kilo. 140 ang kilo. Pero, di niya haling yung paho na. Sa ako na siya, maginulungan. Ingat. Barato, yan o, kay 114 kilo ang ibandaan. Tag 200, Action Fred mo, kung hindi bala sa Libertad, ng mga balaligyaan, ng mga prutas. Mhm. Kung like sa mga higadalan, lang bala nga, dira lang yun sila yan, nakapwesto. Ang ibang gadlagan, 200 to 20 ang kilo, Action Fred mo. Pero depende man sa kadakoon sang mga paho ang inabaligya. Ang kalabasa, gani, ma'am, tagpila? 20. Pag 20 ang kilo na Action Fred mo na subong ang mga presyo sa nagapanguna man nga balaklon diri naman sa bahin sa Libertad Public Market. Ang iban diri aton nga mga vendors nagamat-amat Action Fred dugang man sang tagsa nila ka mga baligya para at least makabawi-bawi kay ti kung pareho lang gid Action Fred ang ginabaligya mo bipinya lang tupad mo pinya man do kabudlay sila kono Action Fred makabaligya. Nay Elizabeth, salamat gid nay. Yes, Action Fred live diri gyapon sa Libertad Public Market. Upod ang inyong ka-action, Action Eden Naboso. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. O kapamahaw na kabuda. Anong manamit nga pamahawon karong agaman? Inapulo pangita sa ginawa ko sumong tula kabla ulo tangige. Pagkatapos baklan mo sa batuan, paitan, dahon pitsay, baw, do mo nang manamit ipamahaw karungaga. Parisa mo sa sang itlog nga pulabla, tiyaran mo sa sang sibuyas bombay, kag kamatis, ning dagko nga puti bla nga sibuyas bombay, amo nang manamit gid. Garaguso ginangagiya, baw sa kanamit. Daw ga panagitlen ako. Namit na ipuli kag ipamahaw karon nga aga. Ti ka muda, pamahaw nagmuda. Namin nang gaserve si mo bago larapos maligo bla. Gayom-yuhom gid na waslik-waslik pang basay ka buhok. Ba. Pag kanamit to, kunara kasulod balay, luto na mas temprano. Namit na makapamahaw ka mga alas 7, alas 7:30 baw, timing gid. Pagkatapos may mga pinya ka, baratong pinya mo. Kanamit, no? Tiaral mo sa duha ka bilog pinya, bla. Baw, galing ang pagkakasang mataya mo ng makatalaka gid, ng locator mo matay, bla. Kadamo, matao. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Oy, Biyernes subong ha. Sige pa ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga pa masyar ka mo da. Tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Importante ni para sa karon nga panahon. Kinalan makaibalo ka kung anong ginabatyag nimo. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard kag acceptable gid nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. So pamasyar kamo kay ang panahon subong naga-require gid sa aton ikaayong lawas. Bakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat
pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Pagkatapos, nagapugong pa siya nga malatnan kasi ning balatian nga COVID-19 bala. Kaya kung mabakod ang lawas mo, wala sang balatian nga makasulod kag makatapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakalman sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, Siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Oy, paandam ini ha. Porte sa pagkapaang kag pagkainit, nagatupa ang ulan, pero porte ang init. Ang pila naton ka mga kauturan, iban, wala nagagwa sa sulod sa puluyan. Di mala niya pon kung may kulukwarta ka, may aircon ka, makabatyag ka bugnaw. Pero sa pila naton ka mga kauturan, labi na gid, siniblang wala sang kakahuyan ang palibot sa ilang balay ba? Porte ang igo sang init. Kung sa bagay, may nagasiling nga ang sobrang nga kainit, makapatay sa kagaw, dala sa COVID-19. Mayo man, makadulot siya sang kayuhan kung mapatay ang kagaw. Pero
delikado man. Kaya ang init magadala man sa dugang nga pamalatian, heat stroke, mga bungang balhas, kag iban pa, halit sa panit, heat stroke gid, ti delikado kayo. Makaluwas ka sa kagaw, sa heat stroke ya, hindi ka makaluwas. Amo ina nga ginapandaman ng aton mga kauturan, hindi gid anay magagad pasayang-sayang kung ara ikaw da sa kaumahan, pangitaon mong lugar ba nga perti kadabong sang kahoy na ara pugko kada sa dalom sang kahoy. Kaya ginabugay na oxygen, magabugnawan ikaw. Hindi ka magpatial sa init. Ang kaagahon nga init mayo man, lasay sa alas 7, ang alas 8 ganing init, sakit na eh. So, sa aton mga utod, ginapandaman na, basi kung mapatay ang kagaw sang COVID, pero iguon ka naman sang heat stroke, kag iguon ka naman sang pamalatian mga balas, kag iban sa aton mga panit. So, extra nga paghalong. Grabe, no? Mabatyagan mo ganyan mo. Bisan magwa ka lang yan, pagsungaw sang init, sus, gapalanuhot sa mata mo, portigid. So, dugang naman ini nga pamalatian kung hindi kamo maghalong. No? Pero, ining init nga ni, suno sa pag-asa, tuga ini sang range of high pressure area. Ti may arag ani mga balita nga nagagwa nga kuno equinox phenomenon ini. Wala inasag kamaturan. Hindi pa. Kay ang equinox phenomenon nga ni, ining autumnal equinox nga ni, daw September pa niya eh. Gaabot dire sa aton pungsod. So iniya, ang init nga aton mabatyagan, range of high pressure area. Nga porte sa pagkainit dito sa Metro Manila, hindi magwanta. Terrible. Daw ginahilanat ka. Sumaka abing init sa mga 38-39 por Diyos porsyento. Daw hindi na maagwanta. Ano-ano lang ginhilanat kay mo yaman. Ti amo ina nga ang iba naton nga mga kauturan, tamo mga ay subong pertik bakal, gakaurot ang ay sa mga tiyanggi, bangod kay ang tao, gamala ang ila tutunlan. Kung sabagay, hindi magani mayo mo, magagad inom sa matugnaw, galing ti wala tamay mo, ang bilan naton kamautod, gapangita, gidya kay gamala ang tutunlan. So, ang bulong dire, wala untat kapag inom sang tubig. Amo ni ang bulong niya. Kag hindi magagad patial sa init. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. O kapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green Coffee. Sa bilog nga pamilya manami ini, halin kay lulo, lula, nana, itatay, subuman sa kabataan. Kay nagapangapi na kamo, healthy pa kamo tanan, nga aman. Bangod ining Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive, pwede sa kabataan. Gintunan ginini sa mga sayantipiko dito sa Amerika. Dito kang nadiskubrihan nga kung berde pa ang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee. Ginhimo ini sa priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin. Pinaka-importante sa tanan, loaded ini siya sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong colon mo, malayo kita sa masakit.
ang pila ka mga utod na itong reklamo, yan ning nagkakatabo sa akon man. Tag 2 kadlaw, 3 kadlaw, hindi ko kay tsaraw, delikado na. Kay hilo na ina sa atong lawas, kundi kagwa, ang nagasulod dapat pagwaon. Amo ina, nga ginarekomendar naton, kapi-kapi ka mo. Subong abi mo ni Uraso, timpla ka Dr. Alfred's Green Coffee, di pila kadlaw 2, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang Comfort Room. Dr. Alfred's Green Coffee, pwede nyo mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Wala ga panaog sa bilog nga kalibutan gasaka ang biktima sining kagaw ining COVID-19. Ang pinakaulihi nga datos sa bilog nga kalibutan, 3.7 milyones na ang kaso sang COVID-19. Linibo naman ang mga nagkalamatay. Makahalalit, tuman ka makahalalit. Ang masakit sini kay wala gid sang baksin. May ara nga ginataw-taw-taw nga amo na ini ang bulong pero hasta subong wala pa sigurado kung amo ina siya ang makatapna sang COVID-19. Amo ina nga sa eksperyensya sa bilog nga kalibutan, first time ini, nga ang tanan nga mga sayantipiko, tanan nga maalam, lagko nga kapungsuran, gintingob ang ila pursa, gintingob ang ila kinaalam sa pagtukib kung anugid ang makatambal sang COVID-19 hasta subong wala pa sang sigurado nga bulong kung san o ini siya matapna, kag san o makatukib sa matuod-tuod nga bulong, wala pa kita makahibalo. Hulat lang kita kay manti. Hindi man kita pwede da nga mag-intra sa kinaalam sa mga sayantipiko sa pagtukib kung anano ang tambal sini. Basi kung natural man lang ang tambal sini, basi kung matuod man nga ang sobra nga init, amo ang bulong nga magpatay sa kagaw. Nagadugang ini siya, dawla gaiban, sa mga lugar nga mabugnaw ang klima. Inaya, mga aligasyon, kag wala pa man sang pamatuod, gid nga amo ina ang tambal sa kagaw. Mga pila ka mga posibilidad ang aton ginalantaw. Nga aman, kay matiga dali makita mo, nga bisan paano makatukib kung tani sang tambal para nga makabalik naman kita sa kinandan nga pagpangabuhi. Kay mientras tanto nga wala sang baksin para sa COVID-19, hindi gin mangin normal ang aton pagpangabuhi. Hindi lang sa pungsod Pilipinas, lakip na sang ginigo sang COVID-19. Sa Pilipinas, kahapon ang kumpirmado nga may COVID-19, mga 10,343 mo. Amoy na ang adlaw-adlaw may gadugang. Adlaw-adlaw may mga recovery man of course. Kagadlaw-adlaw ang atong ginapangamuyo nga hindi lang magdugang ang mga nagkalamatay. Kaya mga 600 sobra na mo ang mga nagkalamatay bangod sining COVID-19. So, extra lang nga pagalong ang aton mahimo gid lang kung ano ang bando sa aton gobyerno, nasyonal, provincial, kag lokal man, sundon ta lang. Kaya para man ini sa aton nga benepisyo. Benepisyaryo man kita mo. Hindi ka mo gusto nga ang kinaandan naton nga pagpangabuhi. Libre paso kita agwa sa balay. Libre paso kita nga magkanto sa mga establishmento komersyal, sa mga mall, kag iban pa. Magbalik ina siya. Tipo kung hindi natin na pagkooperahan, padayon magpakatiga, padayon ng padayaw naton hala, gwa pasulod sa aton puluyan, ti kabudlay. Kita mangyapon ang maantos, pagkatapos sa Mayo 15, masiling abi, ang mga opisyal naton, extension kita. Another sa kabulan, ti kundi puti naman kalimutaw ta. Amo na bla siling ko, kung ano nga bagay kag mga pulisa, nga sabanta naton makapayo sa aton tanan, kooperahan tanan lang. Ang malain sila mo ni, nga sige kaya padayaw, gwa luwas
sa mga importante ang ila kinahanglanon, bakal bulong pagkaon kag iban pa, nga iban wala giman sang importante nga bagay nga dapat magwa gid purposely para maglagaw-lagaw lang nga malain sila base kon wala man nato ginapangayo kag maigo kabla sang kagaw. Amo na ya ang pinakalain sa tanan. Sumintras tanto nga may ara palayag kag paanda mga ton gobyerno kinanglan sundon tanay makahididlaw man ay ang pagbalik sa kinaanda naton nga pagpangabuhi pila na ka bulan ti kung maglawig ni siya wala man naton nga pangayo maglawig abin isa ka tuig por Dios por santo sos. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Ano ang mga balita sa Kapitolyo? Duwa ka si Perero na nagpositibo sa COVID-19 ginbalik ko sa Provincial Healing Center. Balita Kapitolyo. Detalye sini po si Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginbalik sa COVID-19 na Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi Magaluna ang COVID patient number 5 kag number 6 matapos nga sila ang nagpositibo sa virus. Sila ang nagtinirman sa sulod sa pila ka adlaw sa Go Hotel sunod sa Bacolod.
sang wala pa magwa ang resulta sa ilang RT-PCR test. Ang una among 29 anyos nga si Ferrer nga halin sa Brazil, ikaduwa lalaki nga 43 anyos halin naman sa Dubai, nakalakip sa 26 ka mga si Ferrers nga ginsaylo sa hotel sa Bacolod halin man sa EB Magalona quarantine area sadtong Mayo 4. Angos ni ginklaro ni Governor Bong Lacson nga way san dapat kahangawaan ang residente sa mga lugar nga ginapulian kon ginaistaran sang sining duha bangon sila ang way man makapauli umpisa sang nag-aabot balik diri sa probinsya. Yari si Governor Bong Lacson. And both were transferred to Go Hotel. But upon receiving this information from DOH region, we had to transfer back both patients to EB Magalona. So right now they are in isolation in EB Magalona. And as I said, both are asymptomatic. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovaya o nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Amo nang ginasiling naton, halin ka man sa Manila, gin-quarantina ka. Pag-abot diri sa aton sa Negros ka Bacolod, dapat i-quarantina kaliwat. Tika damo ang tawabla. Halin na dito sa Manila, pag-abot diri, ang iba naton nga mga kauturan nag-positibo pa. So, play safe kita. Kinanglan kung ano ang mandogid. Kung may kwarantina sa Manila, may kwarantina man diri sa Negros kag siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Standard time, las 5:42 na. Diri kita, truck driver nadakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Victorias. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May ag-action na Fred, dako pinisa ka truck driver sa buy-bust operation sa may North Bakayan, Barangay 19, siyudad sa Victorias sa nagligad nga gabi. Suspitsado gin kilala diri sa kay Lolito La Chica, 40 anyos, nagapuyo sa Barangay Tortosa, Banwa sang Manapla. Sa pagpanguna-aksyon na Fred, Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, hepe sa Victorias PNP, na konpiskar sa poder ni La Chica ang balor 10,000 pesos, ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 400 pesos nga buy-bust money, 500 pesos nga cash. Kaso, i-action Fred nga paglapa sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sang suspitsado. Ang nakuha siyang shabu, ginadala na sa laboratorio action na Fred para sa pag-usisa. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, 4 lang sa karon ka mga persona sa siyudad sa Bacolod ang nadagpan matapos naglapas sang layi may kangtanan sa nagapadayon nga enhanced community quarantine sa siyudad. 3 diri ang gikan sa police station number 4 kag isa naman sa police station number 6. Samtang Action Fred, arestado naman ang isa ka lalaki bangod sa illegal nga paghupot sang armas luthang. Sa report sang kapulisan nadagpan si Richard Sua, 38 anyos kag residente sang Cagaywan, Barangay Langob, Syudad sang Escalante. Nga mo man ang lugar sang insidente matapos niya gintayaan sang iyang armas luthang ug sang improvised shotgun si Cesar Barok Jr., 35 anyos ang edad. Kagadugang papadulong sa fish pan si Barok sang ginbantayan ni Suwa kag una niya ini Action Fred ginhaboy sang bato kag gintayaan gilayon sang armas. Nakadalaga naman si Barok kag nakapanugid sa ila barangay kapitan rason na dagpan si Suwa. Nakuha kay Suwa ang armas luthang kag duha ka bala sang 12 gauge shotgun. Sa dugang panaton nga balita, arestado naman ang duha ka mga persona matapos sa aktuhan nga nagapanahor kag sa bahay naman sang syudad sang Bago. Dakop diri si Jocelyn Pupa, 46 anyos kag Efren Hardinico, 66 anyos. Lunsay residente sang Purok Ilang-Ilang Barangay Poblasyon sa nasambit nga syudad. Samtang arestado man ang 3 ka mga persona, lakip na ang duha ka mga Social Amelioration Program beneficiaries matapos aktuhan man nga nagapanahor sa Hacienda Milagrosa, Barangay Rumirang, Banwa naman sang Isabela. Ang mga SAP beneficiaries amo Sanday Servando Gonzales, 55 anyos, kag Joan Estil, 47 anyos, samtang arestado man si Rayman Jacinto, 47 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Action Eden. Action Fred. Ining beneficiaryo sang Social Amelioration Program, bago lang kabaton? Bago lang nakabaton, Action Fred. Nahorda yon? Nahorda yon, Nagtungit sila, Action Fred, dito sa ang Isabela. palad. Ti abi ni Action Fred kay ti Hacienda Milagrosa ni ti basi ara sila sa sulod-sulod man. Wala sang may madakop sa ila pero ti nagalibot man ang aton nga mga personnel gikan sa 2nd Negros Occidental Police Provincial Mobile Force Company. Rason nga ti aktuhan nga nakita sila nga naghampang gid sang tong ti amo Action Fred. Gindakop sila kag naibaloan nga ang duha sa 3 mulunsay mga beneficiaries sang siningsay.
recap, Action Fred. Kag sa aton mga ka-action, nagkahibalo ko mo balang ti sa sininga panahon man importante gid ang ikayong lawas ti agud malikawan ang mga balatian. Dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Larason nga dapat mag Santon Plus Gold na. Kaya ang Santon Plus Gold mas ginapa-improve kag mas epektibo na bangon mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina. Amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Mag Santon Plus Gold na mabakal sa mga butika. Balitalin sa patrol ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Biya kay ti Iban Hulosinda, pagkabato niya, tsansa na ni. Medyo happy-happy na ta. Kabato na ta 5,000, 6,000. Bao, daw lagi tadlong, no? Ang pila naton ka mga kauturan. Tagaan, beneficiaryo ka mo, dapat itigana ina sa sulod sa puluyan ba? Gakatol gid ang palad. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. CL pito-pito kita. 26 mg ini siya, vitamin C. Amo ni siyang kinahanglan sang tanan sa tion bala. Nga daw ginakulbaan kita sining hindi makita nga kasumpong ang kagaw. Ining coronavirus. Amo nang halos ang tanan nga tao daw medyo nagadipinsagid. Ginapabakod ang lawas. Kag isa, sang ilan na pamatud-an nga porte ka epektibo, amo ini ang CL pito-pito. O galing, bangod sa ka-epektibo ya, madamo ang luyag magsunod. Amo ina nga ang management sang CL pito-pito nagapangabay, no? Likawan ginaton ang nagabaligya sa pamalay-balay bla. Nagapanuktoks balay nyo, likaw kita da bangod posible piki ina nga CL. Kag likawan manaton inang nabutang sa mineral water, plastic nga botilya, lipid nga botilya, hindi ina mayo kay posible piki ina. Anong imuon ninyo para makabakal gi kamo sang original gid nga CL pito-pito? Simple lang, kadto ka sa mga butika, kadto ka sa mga parmasya. Inaya sigurado gid nga CL pito-pito ang inyo mabakal. Laking CL pito-pito, laging panalo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pa-servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
Sakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero 5:57 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,